Mo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Basi may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Lidis mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang Ditex Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ngumani nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang programa nga ini may ara mga sensitibo nga isena nga hindi nagakabagay sa mga bata. Kasubong sang pagpang-abuso, pagpatay, sexual, kag droga. Estrikto nga paggiya kag pagpahangop ang kinahanglan. Sa tagsa kapagpitik sang taknaan, may nagakatabo nga krimen sa nagkalinlain nga bahin sang kalibutan. Pagpatay, pagpanglugos, pagpangawa. Ini nga drama, gintuyong ipabati sa inyo. Hindi lang agud makalingaw, kundi maghatag sang pagturunan kag magpanumdum ngang paghimo sang krimen ginapakamalaw. Updidinyo kami kag atong tukibo ang tagsa ka misteryo nga nagalikop sa tagsa ka mga krimen nga amon hatagan kabuhi diri sa aton makahalawat-hawat nga drama sa kahanginan nga ginatig-uluhan. Reyes. Bugal nga ginadulot sa inyo sa K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampiyon nga istasyon. Mayong hapon mga pinalangga namon nga mga tagpalamati. Padayunon naton subong sa pagsipad-sipad ang matahom nga sumpon sa aton drama sa kaginan. Kay jugid makuhaan sang leksyon gaginatig uluhan. Rehas sa kasaysayan. Law ay gali ko ah. Basta Meg? Ayos lang, Meg ah. Dugay na kamo ni Lucy, Meg. Bagop lang. Kamu yan ni Isaw? Mga duwap lang kabulan, Meg. Hala, amo to ba? Meg. Di tapos na kaon. Di na yun. Ulo istorya lang tayo eh. Masulod lang ta sa mga baligyan, bayo, bla, mga relief da, o mga brand new da. Tapos libot-libot lang ah. Ay, ugli, Meg, obra ka man? Wala pa. Estudyante pa lang, kuya. Nga ikaw, yaw? Gobra na ko, Meg. Wala ko yung nagpadala ni eskwela kay tipigado man samon sa bukid mo. Ate, anong obra mo, Meg? Ha? Kukuan. Akong gabantay sa mga trabahador sang amo ko, Meg. Ba? Daw ano kagali? Daw manager? Daw muna, Meg. Hindi lang ko manugid nga panamog baboy na obra ko ha. Kay basi kung suyaan ko nila. Kay basi kung madulaan sang gana sa akong si Isa. Taguon ko sa ilang matuod ko nga pagkatawa. Taguon ko. Tapos ni Miga, mag-arong tabalas na. Hagaron nga mano, Meg. Alam sa na eh. May balon ko di Migs. Ha? Balon nga no, Migs? Kundong.
Babes, kay po si mo. Kung magkulta, grabe si mo kawakalan. Anay subong, hindi ka na magtulog sa ako, naw. Wala lang Tamad na kung magwakal. Oh. Tanaw abla sila ni Migo ni Kuano? Migo Joseo kag si Lucio. Kaswit sa ilong. Ew. Sa ano kay hamon si Malong ay kamay. Hindi naka-type. Ikaw lungkot Chat ko bala si Lucy, mapuli na lang kami. Isa? Prangka ako bala? Anton! Buligi ko ni Pangimuso! Babe, Ang tao diyo? anong problema ako? Palangga rin kaya? Ipangi ko diyo! Wala sa mga picture mo. Wala ka man punggod. Sa personal gali. Oy, Joseph! Ibuguya daw, tamasukon na lang Buligi ka. na rin, Joseph! Isa? Sorry, Gid, ha? Pero naman, Gid, pang edit mo tong mga picture mo? Pag-video call, tagano, kaga-filter ka? Mayo pa, wala na lang. Agad ba lang nga, hindi makublatan na mag-expect balahaw? Sorry, Gid. Sorry, Gid, Isa, pero... hindi man guro mo na yung basihan sang love mo sa akon. Buot man ko. Pisan. Kaglabaw sa tanan palangga tigid kay Isa. Gay ko na time ay pwede? Babes. Babes. Kita pa? Kita pa, babes? Gay ko ganita na time. Ay, Tony! Boss! Amo na ka nun sa iba niya na kinatatakan. May isang customer gawa ko! Diyos! Hello! Ay, siya mag-ibig! Hello! Ay, gandiya! Naano na sila nga dumaw. Na nagahibi si Donnie Lab. Anton! Kagsisaw din hindi magkalamong tsura yung. Basigin basted ya? Ay. Ay. Oh, ara si Isaw. Gapakad to dire sa ato, no? Singgoy, ikaw na rin! Lucy! Si Pulita! Oh. Trip ni Kuya! Kaka, anong natabo, day? Ginpangka ko siya day angay, hindi Kuya siya. Alam mo, ang kaday. Kunukoy man. Buli na mo dayon? Ay, malagaw pa kayo may ganyan ni Lucy, bro. Di kun malagaw pa ka mo, di mauna lang Kuya Puli ya eh. Ay, day, hindi ko pagbayai, day. Hindi ko daan katultul ko na kulang ang puli. Kung dituwan ta, nasa na lang ka malagaw Padtrip ni Kuya, naguba ng adlaw ko. Naguba na ganyang adlaw ko ya. D3 Bio. Ako si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, indi manami ang akon nga kutis. Nagtry ako tumar sang D3 Bio kag naghining akon buhok kag naghinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may visio. Ang visio nga may D3. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Ako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may visio. Ang visio nga may D3.
mga butika. Para sa matino nga dugo, DTX 500. Para sa healthy nga tayo, DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligat, epektibo. DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo, DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy, DTX 500. Ang DTX 500 ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligat, DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico sang una hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayo ng akon tulog. Habang ang DTX Coffee Mix mamuok gyapon ng akon tulog. Subong aga kaghapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Sige, ang una yan, niwang-niwang sa akay, wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Ginsulayan ko pa no, ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 times after 1 week, namin gid ang akong nga pamilya. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dyspnea ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Hasta subong kung mag-abot na ako menstruation, nagid ako makabatsyag sang sakit. Mighty C. Mabaka sa mga butika. K5. News FM. May balita na, may drama pa. Kampiyon! Be. Ba. Ano natabo sa tangkuloy nga duni nga inam? Ginakalis siya lang ang luwaya kag sipon samtang nagapanamog sang baboy, oh. Be. Palapitan ko sa blak kag usisahon. Da. Dune? Nano ka? Kay napang kasakit gid sang pilis kuon mo? Ano natabo sa lagaw mo sa city? Imbis ka magpuli ka nga masadya, nagilibion kay mo ya? Ay husto! Kung hindi ko magsala, nagtabo ka sa uyab mo ay. Ha? Nagtabo ka mo? Sakit niya sa'yo! Uy, iman. Diyos ko bata ni. Nano ka? Abi ko sa'yo, okay na kami, Choy. Ute? Kasadya sa amon kung mag-video call kami. Pagkitain namon, Choy, no, hindi siya magtulog sa akon, Choy. Be. Hanimal. Kang gininsulto yan pa ko, Choy. Ano ko, no? Laway ko, no? Laway gali ko, Choy, aw. Hayambot sa imo. Mandune. Kay man inabal ang filter. Ano kay panawag sina? Filter? Na, amo na! Filter. Na amo na sa kay nagaliwat ang isura ninyo. Ang guya nga puno sang punggod nga nagabutoy-butoy, kag lubak-lubakon, perti kapino kung sa silpo na. Oy, duni pamati sa ako na. Kung hindi siya sa imo, hindi pagpilita. Mandune, ang babaye, kung tuod nga naluyag sa imo, bisan daw bagat pa ng itsura mo, palanggaw niya kasi na. Ha? Pero kung babae ganing ang gugma nagabase sang pagwa mo nga itsura, sang panggwa mo bala? Na mo na, hindi niya namin nga klase sang babae doon eh. Abi kalimti na. Buisit na nga. Nga, ano nga lang sang uyab nga naghikay sa imuhaw? Kag ano ang ubraya, aber? Ano nga lang niya? Iisa nga lang niya, Choy. Kag timbang sa sulod balay ubraya, Choy. Balong bisyosa ang tuntoy, ha? Gwapa ginasaw? Hindi man, Choy. Putot ka medyo tambok, Choy. Dason. Ang mga kukuna mo baog. Mutruti man gali. Animal. Kay-kayan sang gagaya. O yun ni pamati. Dason yung nga kita ay. Ha? Hubuga bala? Kagbirahay?
Para kabalos ka? Ginahon mo siya? Mas hindi naman siya magpakikita sa akon, liwat, Choy. Pagkatuan di bla. Kay ihawan ta sa Bisaya nga manok. Kag intua siya, nga bata ta ka. Ha? Kag may babuyan ka. Ato ni! Kita mo na, ato na tanan. Kag dason yung nga istorya, pambala ko saya. Adun eh, hambalon mo siya nga may salakyan kita, may kaumahan, may kalubihan, may talamnan. Kung anong ihambal mo. Ako? Suyagin ko sa mga babae nga kaya niya. Pagkantuhan di sa bala, kipirahon tang tuntaya, nang tawon ta. Pero ako na. Choy! Huwag yamahin. Nagkambal lagi ko siya nga, hindi ko siya, bro. Ay, kalakama man. Ay. Day? Day? Basta bala, Day, oh. Nag-chat si Donnie, Day, oh. Be? Ay, hindi mo na si Donnie, Day. Sino ni Ganita? Mati bala. Good morning, Isa. Papa ni Donnie ni. Nasakitan si Donnie sa natabo sa una niyo nga pagkita ay. Pero day, kilala ha balaanay mayo ang bata ko. Masyar ka di dason nga Domingo sa amon kay ihawan taka Bisaya nga manok. Hala, day! Bisaya nga manok, day? Oo, day. Ano gusto mo, day? Adobohon o kun tulahon o kun basi gusto mo ubad. Hala, grabe, day mo! Hala, papa ni Donnie, day? Abi mo kun mag-asawa, hay kamo ni Donnie ko, irigalo ko sinyo ang babuyan namon. Hala, day! Nagwarta gali sila yitay. Gaan ko kamo duha ka na yun kag 5 pagid kapatining nga bob. Hala, grabe! Para hindi ka mo mabudlayan. Palangga kagid sang bata ko, day. Hala, day, grabe! Day, may sarang galing sila ni Donnie, day, dyan! Nagiya galing sa pigari, day. Ay, kundi kasi day, pagprangka, day, kaya ako na lang sa day, bayloan. Ha? No, gani, mayo gani mo, kay may pangabuhian sila yan ni Donnie, ha? Akong gani nga, estudyante pa lang niya si Yosia. Sa laguron pa na sang ginikanan niya. Day! Ano, day, tapahinsar, mayo, day! Plano? Ano plano mo, day? Ay, doy, kundi ka kay Donnie, ala, Diyos ko, day! Do pa rin, wala na bala, day, nagdaog ka na, day, sa substicks kay Donnie, day! Desisyon din na, day! Masakit ang tiyan, masabi na budlayan sa pag-ariya, Mags4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babae. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Sa pagsulod sang tuig 2026, aton anay balikan ang mga pinakadalagko nga balita. Mga pinakamainit nga mga issue. Ka mga pinakamemorable nga mga istorya sang tuig 2025 nga natipon sang K5 News Team. K5 News FM Year-End Special Report Enero 1, 2026 Sugod alas 7 sang aga Tirilang sa kampiyon nga istasyon K5
News FM Iloilo 88.7. K5 News FM Year-End Special Report. Mangunguma, bisitaha ang imo talamnan. Agud malikawan ang peste kag pamalatian. Ginapanugyan sa Department of Agriculture Western Visayas sa mga mangunguma nga magpatigayon sa Integrated Pest Management. Nakip diri ang paggamit sa biological control agents batok sa mga peste kaangay sa waya-waya, tamasok, leaf blast, bacterial leaf blight kag madamo pa nga iban. Preparahon sang husto ang talamnan kag magpatigayon sa nagakaigo nga pagdumala sa patubig kag pagsab og ukon pagpatanom sang binhi agud malikawan ang insidente sa pameste. Mag-report nila yon sa DA Regional Crop Protection Center sa tion nga may makita nga peste sa palayan. Hindi na paghulaton nga magtuga pa ini sa lapnagon nga kahalitan. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Kadaragsa nga punggod, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre ni cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Nestor, ang sinaing! Luto na! Ang labahan! Nakasampay na! Ang uniform ko! Naplanta na! Ganito ako! Tigasi, tigalapa, tigasay, tigaplansya! Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing! Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling. Come to mama. Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men. K5 News FM. May balita na, may drama pa. Kampiyon! Makagat manayhan si Iza sa paon sang amo ni Donnie. Ano ang matabo sa kaygayunan nga to? Mga abyan, sundag ninyo sa pagpamati. Ang makahalawat-hawat nga kasumpun sa katong drama sa kahanginan. Ngayon gid makuhaan sang leksyon, gaginatig uluhan. Rehas! Sa kasaysayan, laway gali ko ha! Ginsulat kag sa direksyon ni Nilia Santiago Miranda, musical director Michael Tabaki Jr., recording engineer Duli Aparicio, special sound effects Milvin Potenya, kag gini ang inyo alagad EJ Liva, bugal nga ginapabati sa inyo sang K5 News FM, Ilonggo Drama Production Center, ang kampiyon nga istasyon